Pinas o ang Department of Health ang nagambal nga tiara kita sa critical nga sitwasyon. Tiyan mo na ning critical nga ginambal siguro sa Department of Health. Bangod man sang sinambunot kay mataas nga cases, the reason perhaps nga gin paidalom ang alert level 3 or ang Bacolod City sa alert level number 3. Action firing line. Tingin-check karon tanadikon bala nano ang mga border control measures kay muon sa city. Ibalik bala ang pagpamtang sa mga borderline checkpoints. That is one thing. Ano matabo sini sa mga nagasululod diri sa Bacolod, no? From other areas. Pero tigaling ang province of Negros Occidental, aksyonan sa listahan ng Negros Occidental, way madala, no? Way madalang Negros Occidental sa 28 nga ni gina-review ko kay para at least mabalaan niyo bala kung ano ining mga lugar arihay kay lawagon ko para sa inyo, at least may ideya kamo kung ano ining mga lugar nga nakip sa listahan nga 28 areas starting January 14. Action firing line. Ang mga area sa Luzon, amo ini ang Benguet, Kalinga, kag Abra sa Cordillera Administrative Region, ginatawag nga CAR, sa La Union, Ilocos Norte, Pangasinan sa Region 1, Nueva Vizcaya, Isabela, kag Quirino sa Region 2, Nueva Ecija, kag Tarlac sa Region 3, Quezon Province sa Region 4-A, Occidental Mindoro, kag Oriental Mindoro sa Region 4-B, Camarines Sur kag Albay sa Region 5 sa Luzon. Action firing line. Sa Visayas area diri nalakip nagapanguna diri sa listahan Bacolod City, Aklan, Capiz, Antique. Amo na sila ang mga lugar nagligad to ang Antique nega 00 na sila. Ang mga Aklan kag Capiz ni Pertik Nobo Tiario nalakip sa alert level number 3. Action firing line. Ano pagid? Now, ang nalakip sa listahan sa Region 8, amo ini ang Cebu City, Mandawi City sa Region 7, Tacloban City sa Region 8, Mindanao, Cagayan de Oro sa Region 10, Davao City sa Region 11, Butuan City, kag Agusan del Sur sa Caraga, kag Cotabato City sa BRMM. Action firing line. Amo inasaw parang 28 nga nagdugang o kung ginakip yung paidalom sang NIATF sa alert level number 3 status. No, balikan ko kayo nang ginadiscuss ko sa inyo nga mga ginaalaw kag ginadumilian under alert level number 3. No? Iniya in general ini and based on the NIATF nga mga regulations sige patuman, but still we have to wait kung ano ang ibutang yan ni Mayor Bing sa iya executive order expectedly ipagwa before sa implementation on January 14. Action firing line. Agdulog ko kay na dito sa mga karaoke bars, indoor entertainment nga wala ginatugutan. Isa nga ginatugutan diri amoning amusement parks, recreational venues, apang 30% indoors for fully vaccinated, 50% outdoor capacity naman kung ara sa outdoor, no? Ang kid amusement places, tiya mga mall nagligad aksunan purting hidlaw sa kabataan ninong bayag gatinambling sa mga rides dira, no? Kag iban pagid nga mga hampanganan sa mga kids amusement places. Not allowed na siya or ginadumilian sa idalom sang alert level number 3. Action firing line. Huwag tagaling balo kung ano ning lakip ya sa kay Mayor Bing nga EO na ano pagid. Individual outdoor exercises allowed ini siya. No? Individual outdoor exercises. Mabisiklita kati okay na ya. Visitor or tourist attraction 30% indoors for fully vax. Ang in-person religious gatherings, 50% na naman. Action firing line.
Ang gathering not from same household. But ang malun na pagtililipon nga hindi ka mo guys bala sa isak balay na umatabo sini hindi na pagtugutan sa mga casino, horse racing kag bulangan. Not allowed. Action firing line. Ang mga restaurants, food preparation services, ang mga gym, personal care services, ti konsundon naton kag base sa ginpagwa nga regulation sang NIATF dapat 30% indoors for fully vaccinated and 50% outdoor capacity. Ang mga lakip ini sa mga cinema and film production, contact sports except in bubble type setup, hindi pwede. Action firing line. Kag ang mga government agencies, T60% on-site capacity ini siya. Uy, perti, tiyan mo na. Pero, again, sa aton mga kaksyon, take note, inabalantayan ta pa based on whatever executive order ang ipapanaog ni Mayor. I understand, executive order number 2 for this year. Tinatawon ta kung ano ang kaundan sila iya. No? Amo na ang mga balantayan ta. Grabe man alert level na istoryahan tayo. May-ari by bust operation, 10 million nga value sang shabu. Ay nanon tabo ni sa kalibutan man. Action Eden, abuso sa patrol for the flash report. Action Eden, may gabi. Good evening, Action Arc, kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, no? Congratulations kay Lieutenant Colonel Jesus Misahon sang San Carlos City PNP. Bago na siya, no? Siling ko, bago na siya ginbutang? Yes. Oo, Grabe bago na ba? siya kay dala na sila sa reshuffling, nagligad, pero naka-recover sila sang 10.2 million worth Sus, na Mariusip. shabu. Sulusubra, isa ni ka kilo Action Art Uy. ang na-recover nila sa bypass operation ginpatigan sini nga hapon sa Purok Puso 3 Barangay Guadalupe Ciudad sang San Carlos. Diri giniuna subusaton kay ti Sister Misahon gid gani nagpabalo. Ah. Ang nadakpan Kaya ano, si Joe- makadto ka to? Action Art. Siling ko, makadto ka San Carlos? Wala na kay kagina pa man to alas 4. Ay, mo perti gali. Na-interview mo si Sir Misahon? Yes, na-interview ko gid siya Action Art. Yes. Actually, ang nadakpan amo ni si Joel Rizardo, 24 years old. Amo ni siyang nadakpan, pero ang iya sini nga live-in partner nga si Jean Compassion at large sa karon. Bali, ang sa information ni Sir Misahon, Action Art, high-value individual ini siya. Kagdugay naman gina-surveillance ang aton sini nga kapulisan. Dira gid sa area sang San Carlos, iya gidatanan ginasuplayan. Kay sa ila sini nga surveillance, nagakadto lang na dahil sa iya mo. Mga nakamotor bala kag nagakuha sang mga naripak-ripak na nga shabu. Uy. But silingon suno kay Sir Misahon, kuan gini siya ng ginagakuha siya sang supply pero pamangkot pa nila ang suspetsado kundi yaman ini ginakuha ang supply. Why da sila kaugalingon nga ginalutuan o kon laboratorio da San Carlos? Nga do kahapos to kunamo da yan nagligad tong nadakop sa Dumaguete ginapasibangod nila San Carlos managagi? Te amo pa nang ginahibalo nila Action Art kay kabalo ka naman nga may port na da mo. Kung balilabla kung ayaw may dahilan, kung gusto may paraan ged. Ang natabuan to sa lugar balay ni sang tiyo niya, ni Rizardo. Bali wala nag-istarya tiyo, dira sila nag-istar kay originally taga Barangay Rizal ni Salayabo. Ano gani liwat tong exact, I'm sorry to butt in, ano gani exact place liwat tong nging kanda kang bypass? Purok Puso 3, Barangay Guadalupe, bali dalan ni Going Valle Hermoso, Action Art. Okay. So, Kaya hindi area. ko familiar. Kundi nag-travel, magkita from Salvador to San Carlos, duwag ko ka-encounter nga area. Gali kayo to going to Valle Hermoso na nigali nga dalan.
Oo, going na Villahermosa. Oh. Layo siya gawa sa city proper, gid bala. Kag ti amo na mahapos lang ang pagbaklanay man didto kay nagamotor kag hindi bala mayo manotice kuno kay layo-layo ang lugar. Kag kabudlay man in surveillance kay ang hambal niya gani pag test by medyo layo-layo ang ang iya sini nga live-in partner nga si Jean Compassion. That's why na pag-declare nga by bus ang pulis kadasig man nagdalagan kag wala nila nadakpan. Pero Nagdalagan ang? Nagdalagan. Why siya nagsakay sa motor? Why gid malabta? Dasig pang babae magdalagan sa pulis? Kay daw layo-layo kuno action art no, layo siya ang ang Basi may siot siguro ngaging kantuan kay konsiling ko kon magdinalagan ay bisag kampo na labot gid siya ka pulis basta bae lang ya pro. Luwas kon athletic siya nga naga-intra sa runner sa una. Kaga sa ulogid nila action art ang lugar mo kay ti kabalo ka naman nga hindi lang naman na police studies ang lugar nga entrance and exit ti sila daan may illegal pa nga ginabuhat. Ti gina-studyhan man na nila kumbaga kung si Sir Mesahon pa. Okay. Ti hambal ni Sir Mesahon action art to si Saon pa ni nila kon bala sino pa gining mga ginasuplayan niya kay hambal niya isahan no lang ni action art mo hindi wala man nila na monitor. Okay. Na part ni siya sa isa kadako nga drug group. Kay ti amak mo dali ko dagdaganay ni tag 10 million sinilo nga nga shabu ang ara da ginadagdag sa iya kag ginakuha para among i-repack kag i-resell man sa mga runner nga gakuha man da siya action art. Pero ang amount ng 10 million ni siling ko na no ang taga sa lugar nila da sobra na gini gali magalamit sila sa butag mako mo 10 milyon siya ka kilo yang ilas ni konsumo sa isa ka bulan lang ni isa ka adlaw ni nano ni man. Gari action art ambal ni Sir Misahon kuno do kwan lang da siya do mall man bala nagagawa lang man. Okay. Oo, may gagwa, may bit-bit na pag nagasulod, pagwa may bit-bit na, dugay-dugay may gasulod naman. Okay. Gagwa bit-bit naman na Wow. to sa Bakal dili na muna Oo, amo ni siya kuno dako gini nga accomplishment sa San Carlos PNP kay top 1 gini siya sa drug watch list ng San Carlos PNP. Amo ning nadagpan nila ni Lieutenant Colonel Jesus Mesahon sini nga hapon mga alas 4:20 ni ginkandak ang bypass operation. Pa to nila si Nartaw si Saon pa to nila kay tigin pa SOP naman nga kung may madakpan gani pa medical pa na mo antes kustudiya naman kag pamangkoton pa sa aton sini nga kapulisan. Kung may dugang nga detalye nagambal mo si Sir Mesahon nga mapabalo lang sila dayon sa aton kay ti dako man nga accomplishment para sa ila kag pasalamat na gintawgan man ta nila action art no. Okay, so salamat kid. No, at least ako nga accomplishment si Sir Misahon doon di ko magsala kagi man i-assign na sa San Carlos mo. Hindi ko familiar with action art kido sini ko malangan may istorya si Sir Misahon pero approachable kag buot. Buot siya. Yes. Amo na ya bisan buot ka lang kagipuson ka pero performance mo blaw o magalaw mapaw kundi makadakop ka gid may accomplishment ka. Yes, giti pasalamatan gini kag ti syempre dako gini pasalamatan man sang bag-oy nga nagpungko nga PD nga si Colonel Leo Pamitan. Ano apelyido sa mag-o provincial director Pamitan? Ang spelling P-A-M-I-T-T-A-N pero kay Ilocano mag-pronounce action art Pamitan. Gali ka? Amo na siya mag-pronounce. Yes. Pero kung kita lang yata magbasa ta Pamitan Pamitan. Pero kay Ilocano siya may diin kumbaga ang iyang Gusto tayo sakto ta diya mo kay basi mabash na sa wala. Pero na Colonel Leo Pamitan. Yes, action art. Ang tingog karon ni Sir Misahon pabati ta sa iba na News and Public Affairs program sa Action Radio Bacolod kag nagahulat-ulat man ko sang ipadala nilang pictures action art sa bypass operation yun patigan kaina. Para sa flash report, Action Eden abo sa mga ka-aksyon, yun ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Firing Line. Grabe man ang San Carlos City.
Nagligad to sa Dumaguete, may aresto sa isa man ka drug operation. Ang claim sa nadakpan, ang iya supply sang illegal drugs, shabu, dira nakuha sa San Carlos City. Silang kumahitan ni kung ma-follow up ni sa pulis, mapamangkot to ba si magsugid or why takabalo ba si amo man to mention balagag actually hindi nagidman ni bag-o gali kaya ara nagidman sa listahan kag watch list sang kapulisan. Action firing line. Pero can you imagine kung nakalaptag kag nabuhian tos publiko ang 10 million worth of shabu sobra isa ka kilo? Balagtik naman ang bagol kag paminsaron sa makahigop sadto. Can you imagine lang kung anong halit nga matuga ni sa sosyudad? Action firing line. Congratulations dira sa hepe o bago gininstall nga hepe sang San Carlos City PNP for a job well done sa iya sini nga drug enforcement unit, mga members, intel operatives nga nagtrabaho gid para matigayon ini nga operation. Saludo kami sa inyo. Amo nang husto pakitang gilas dayon dapat mayara dayon performance ti may new home sini sa bag-o nagpungko nga provincial director. Alas 7:36. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ka mga poslanong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good na factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuig 2021, sang formal nga ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre tuig 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home, Radyo Action Radyo Action Firing Line. Balik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Brian Moden. May gabi dira kay Josefina Digna DC ka monitor, Jose Edgar Asuncion, Dona de la Gracia kag Giselle Guillem Mamigo, Conrado Lizarondo, Ann De Leonio Domingo. Salamat. Araman si Jerry Tasik, Eleanor Javier, Claver Danilo, Norbing Durana, Alex Montesa, ginatamiyaw niya si Ma'am Vanessa kag Doc Matt Mayo sa Minnesota. Araman si Jinky Jalagdon sa Phoenix, Arizona. Noel Amar kag Milili Oligo. Diras tangob ni si bro Milili Oligo. Norbing Durana, Wilfrido Doyo, Pete Barcelona, Lilia Taton, Celia Cabalhin, Cecil Seli Mandawi Yurak. Salamat sa inyo. Jocelyn Arisibita Olak, Ilona Canieso, Maylin Asis, Jorandi Guzon, Latsika Jovinin Salvacion. Salamat man kay Jimboy Ferrer, Belinda Arisgado Hava, Jean de los Reyes, monitoring man, Loida Bantilyan Ando, Bobby Abkilan, Sipmil Blue C, Rodilisa Di Maisip Intal, thank you, Roberto Castillo, Dwayne, ano yung pagbasa sa imong ngalan, DWNY, Dwayne, Buena Flor, Fernie Espanyola, Ann Lee Za, Araman si Generos Amarante, Joan Mil, may gabi, sa level 3 full capacity gyapon ang jeep, hindi gidya dapat, subong gani, hindi dapat ni full capacity. Action Firing Amo Line. na gani nga siling ko, dapat sampulan ni mga driver nga kung kaisa, abi mo katilaw kung ginattempt kagin hambalan kong driver, do mga kig pa, ay,
ang plastic barrier, way patak balo kung ibalik na siya iya. O kag iban wala na kuno ga face mask sakay sa jeepney. Hindi na pwede mag-abona. Way siya sa batak sunaan. Sige lang kay basi abiya kung sino ga panawag. Iyang balong ko lang siya aksunan kay basi tingala sa blahaw. Dahil lang kay anyway, ara man si JP de Abilio, Miles de la Piña. Salamat gid sa imo. Miles de la Piña. Sige lang, dahil lang. Joey Perpas, tol, happy birthday. Kulang ko nung number niya, araw man to siya nga. Sige be, kagin chat text ko naman siya ho. Ginpabalo ko na siya. Sige lang, ibasa ko lang to aksyonan. Basi sa lain siya nga number naman. Lain ang gin-reply sa akon actually Ipadala ko lang sa imo No, kay Councilor, gatawag kami da sa imo. Basi kung pwede mo masabat. No, kay na-wonder lang ko siling ko kadamo man isang kadamo sang timpo bala nga pwede mag-meeting nga ang gabi gid yan nag-meeting. Ang taga LT Farby, ano ka importante ni siya man? Si Vanessa Araman, Morphil Garotso Pinyacuba, Helmer Mihika, Melchor Lauri Saudi, Dennis Richard Tibor Roma, Maing gabi, El Presidente, Jesse Halandoon, Edgar Lihita Aurelio, Marica Suarez, Kagroma Empire, Ricky Pastor, Imi Samera, John Jairon Huxon, Marciano Bugaay, thank you, Rodel Doria Mirabeles, Sam Mer, May Mati, araman si Joby Munaresa, araman si Helen Isko Sarita, nagamonitor siya kuno from mo siya, thank you, Joan Mil, Laor Suralta, Binigdo Yusay de Benagracia. Nagsabat siya, ti okay na siya, ara siya, tabi itik karon takabi si councilor nga gabing meeting ako. Objective. Balanced discussion. Fearless comment. Action firing line. Alas 8:02 na, Lines of firing line. lain pang natumuo ko, ari sa atong nga linya, Councilor Dindo Ramos, Chairman on Committee on Transportation sa SP. Councilor, may gabi. Mamayang gabi sa imo action art no kag sa imo tagpalamati mamayang gabi sa inyo tanan. Sir, may ara kuno pagbisita di si Chairman Del Gras ang LTFRB. Asa ano ka importante nang gin-discuss niya, sir? Actually nang abot siya bikagina daw mga 5 o'clock, mga 5:30 from Iloilo. Nagro-roll lang sila. Okay. Ako na daw doon na late. Ang iya tong nanawag sa mayor nga ang aton rock plan sa City of Bacolod gin turn over, no? Gin officially gin baton niya kay kita ang ng sa duwa ka LGU sa bilog na Bacolod, sa bilog na Pilipinas ng isa tada, no? So meaning una ta daw gin site kami sa mayor, gin-acknowledge siya nga ang City of Bacolod ya preparado na sa modernization. Although ina siya national government program, pero ang participation sa LGU do necessary with the action art. Okay. So when you say preparado ang Bacolod sa modernization program, anong butambalon sina maumpisa na modernization program implementation sa Bacolod, Councilor? Hindi man nang exactly nga ma-start na. Ay ang national government hindi pa din man sila ready gani mag-implement sini. Pero Okay. ang sosyedad sa Bacolod in case na implement sa national government agency nang kitaya nang di-provide na tanan nga mga necessary nga mga legislation para nga in kaso man nga i-push din sa national government agency ang sila sa Bacolod hindi ma-left out tabi. I So, see. nga si Delgar, si ang ato ni LTFRB chairman, nagkatugid to siya kag kadamo siya yung pangatag ng mga good news sabi sa mga ng transport sector. Unfortunately sa iban hindi pa ready wala
Action Art. That's why nga I have also to meet with this group. Kaya why sila nag-file isang petition for consolidation. Actually, ang trust niya sa national government na kung sino ang willing magsulod sa programa sa modernization, ginakomodam nila, pero ginagaan nila priority ang mga existing operators. But if the existing operators are not receptive to that idea, hindi sila mag-participate, so ihatag na nila sa guwak nga kung sino ma-invest, no? So, Okay. but basically, sa aton, ang route plan, amo man nagyapon daw ang ruta kung din magi, dayon kung pila ka units ang i-grant na sa mga operators, but so wala yung sila sa Bacolod nag-identify kung sino sila. We just simply prepare ourselves na in case na may ara ni man sang implementation, tayo ready na ta. Yes, sir. I see. Anyway, hulaton ta na kung ano ang mangin update. Pero, sir, I don't know if nakalabot na sa imo, Bacolod, sining gabi, hugin pa idalom alert level number 3. Although ang implementation on January 14, that will be on Friday, pero siling ko daw timely, maring i-follow up ko sa imo. Kinagligad, ikaw ang naka-observar, nga damo lang ga reklamo nga ang full capacity sa mga PUG, do sobra-sobra na. Anong latest na ni, sir? Actually, ng Action Art, no, sa ibo to suggestion sa aton to bilang interview mo sa akon, Oo. nagpasar ko kinaming solusyon, no, kinpa-agendum tagin para mahingagaw nga gina-urge sa Bacolod Traffic Authority Office nga implement gid ang memorandum circular sa LTFRB nga ang ilaya yung fare rate bala for the first 4 kilometers 9 pesos. At the same time, ang 70% nga capacity. Wala na ang ferry nila nga hindi iya kay full. Kaya nakita na to, no, kag mga reklamo man sa aton nga mga pumuluyo nga ang gakatabo subong do full capacity gid ang sa aton nga mga PUJs. Correct. Sa memorandum circular dapat 70% lang Action Art. Okay. So anyway, hulaton na to na, the city to Aconet, especially yung taga-Bitaw, galing kitiway, paman subong sang regular, gin nga daw magpamuno, dangin pamtang pa ang syudad, no? Galing Action Art, nagpasama ko itong solusyon na nag-request sa mayor nga ang i-appoint na as ng head sa Bitaw should be a plantilla employee of the city of Bacolod. Hindi iya kaya ang police. Kaya kung police, okay man na sila, pero hindi, why kami control, just like what happened last week. Ginrelieve si Kulanab. So wala gidya helpless ang sila sa Bacolod, hindi naman mapunggan. Kaya why kami control sa police. Kaya isa pa, ang Bitaw head position, employee ni isa sila sa Bacolod, hindi employee sa Philippine National Police. I see. Sige. Anyway, thank you gid sa update yung ginatag sa akon sa aton mga tagpalamati karon nagabi, Councilor. Thank you gid man sa imo Action Art, no, kay sa imo mga suggestions, at least nakapasapit sa solution kagina. Pag it was unanimously approved by sa muliang panunsod, including na si Councilor Alice Pino nga nagapamatigil sa imo sabong. Thank you. Wow, idol, i-regards ang kwa. Salamat, kid. Salamat. Action firing line. Ga-monitor ng si Councilor Alto, ho? Nakibot ko the other day ato laksonan ng inquiry ko si mo hindi galito ni siya aton nga balita do sa Cebu to lang insulatan to sang nanay nga atong ginbilin nga bata. Dumduman mo tong gitawag ko si mo nga gabi na kinanawag to si Councilor Al sa Antique ito yung gali tingala ko man nga si Kuna naman may ginbilin nga bata sa station kay si Councilor Al actually nag-inform sa akon siling niya i-check bida kung ano tong day off ko kapon. Tingala ko nga siya may bata nga ginbilin kung sa istasyon dito o kung sa dinto nga may gibilinan sulat sa Antique ito gali Councilor gamonitor siya mo. So amo tong way na ko ka-call back galibugulo ko din natabo man. Action firing line. Ay kaluoy blatong istorya no dumduman yo basahan mo to aksyonan. Naginbutangan niya itong ma'am or sir, tatapa lang bata ko, amo ni, may ngalan ba ito sa ginbutang, kay siling niya kapoy na si mama, kadadol si imo, ay nagininog sagod, si Jackson Marlon, liyog lang ko kay isunod ta siya. Subo nga istorya to mo, nagbilin sulat tong Iloy,
Man, biktima man to sang pasalig, binayaan man ka, kuha niya bala, kaambay to sang bata, ahay. Timay lang kay, abot anong tabo sa bata, tuway nakuwaling kapasunod sa to, ha? Grabe, no? Abi ko sa mga teleserye mo lang makita. Sa tanan gali nga, sa realidad, matutuon nga kabuhi, gali, katabo man, no? Action firing line. Gregorio Cel, dahil may gabi na sa imo, si Cathy Ver, si Army, dubli kita nang nangangalan, si Army. Army, gimaningalan mo? Army. Sige. Nung Bert, Hirapusco Caraballo, may gabi na kay Councilor Atendindo Ramos, kag Councilor Al. Rodski Guapo. Sige, nagligad pag-interview kay Councilor Dindo, ginambalan, ginmuno ko na siya, kaya actually ako kadamo, blaya sang ibang gani madiskubrihan ko ara sa message request, bala, kaya hindi ko friend, kaya hindi na ko kabaton, actually, so rigid may mga pending pag nag-request, nga gusto mangin friend natin sa Facebook, hindi ko ka baton ka-accept sa inyo, kay 5,000, ang ginangakon sa account pala nga Action Art. Ara na lang tawan nyo may Art Marfil tay hupon nga isa ka account na pwede ka mo ka-send a request dra tan lang ka mo batunon pwede. Action firing line. Kano pa kung mag-send ka mo sa mensahe hindi ko galayon mabasa kaya ara gali sa message request ga appear. Tida mo nagligan nagmuno singla ano nin tabo nga adog pinagustong driver kagutok tigin suggest ko na kay Councilor Dindo and it was taken it was granted and in fact ginobrahan nagigali kagin pasar this afternoon tinaduso man, no? Kabay pa nga sa mga driver, bla, why kita nagakontra sina because pala nga buyan kay hindi kita. Pigado, sumong pala nga buyan, importante. Pero hindi taman pagbutang sa delikadong kabuhi sa mga tao nga nagasalakay sa inyo. Because at the end of the day, tanan kita gihapon, masakripisyo. Aring balita ay gaginuto ka matamat na kunudamo ang mga ginadala sa facilities ng probinsya. Sa detalye sang balita, let's have Action Marlon Hinovia. Action Marlon, may gabi, please come in. At so, kamarang din palayag nga ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz the Second, based na sa datos na din padala sa iya kainasang aga. Pero ginaklaro ni Diaz na iring pagdadamo sang kaso sang COVID-19, wala so fast ang na-monitor nga nag-severe o kung naglalala ang kahintangan kaya ginapatihan nga resulta ini sang pagpililipon, nagligad nga holiday break. Ang resulta naman ini sang Omicron variant ng COVID-19 na subong dito naggalapnag sa bahinsang NCR kon sa Metro Manila. Now, nagligad nga mga pinimanda, good news na dito, dari sa aton probinsya, kay may ara sa mga quarantine facilities or isolation center na zero na gid or why na gid ya ang pasyente sa COVID-19 na nag-aptinger aton out. Pero after sang kiring report niya pag-atraka na sang Omicron variant, ang sabahin sang Cadiz District Hospital, sabahin sang Silay, may ara action out naman nga din pang sunod naman nga COVID-19 positive. Sa Cadiz District Hospital, may ara action out ng COVID-19 positive na bulong dira ako na tatak dira subong tag may ara sang suspected COVID-19 pagid na pasyente. Okay. Sa Cadiz District Hospital na siya. Iring mga pasyente ni mild to moderate ang nila sa nagadabatkag. Mag-mild to moderate na symptoms nagkinahalan na sila sang ginatawag na oxygen treatment action art. Bali, 8 na subong, 8 ang COVID-19 positive na patients. Tag may ara sang 4 ka mga
suspected. So ang occupants sa District Hospital nga mo din designar damlag nga Cadiz City COVID-19 Center may 12 ka mga occupants. Ang kabahin naman sa Silay Healing Center. Ang Silay Action Art Healing Center amo nisa ang malapit nga healing center nga ginatalaan sang mga inbound travelers sa mga pagkasahero bla nga naglanding para sa bahin sang Bacolod Silay International Airport. So madaluban mo may ara sa mando si Governor Bong Lacson nga dapat may ara sa patigayunon nga rapid antigen testing. Okay. Para nga mabalaan ang pahintangan sang lawas ang tao sa rapid antigen testing art damo to sang nag-reactive so silingon kung nag-reactive action art ipa idalom ka na sa RT-PCR test no? Okay. Kalaban ang action art to positive sa COVID-19 nakasinto 20 dito nga nag-reactive na sa confirmatory test pagi sa RT-PCR test nag-positive as an art sa COVID-19. Amura sila tubong ng harap dira sa bahin sang Silay Healing Center. 214 ang occupants sa buong dira sa may Silay Healing Center. 214 lakit na action art ang titinuawit sa mga reactive sa antigen test lati way pa siguro ma RT-PCR test no? Ang iba na suat na COVID-19 positive na RT-PCR test na daya lang iba nga mga COVID-19 positive may ara action art sa ginatawag na belong sila sa ginatawag na special others. Amo na sila mga guardian, ang mga parents, ang mga ginikanan, na kinahalan ang sulaan nila sa mga presensya, bla. Hindi nila pwede na papayaran nilang miyembro sa family nila na nag-positive. Kundi, kung dito nga na-quarantine, upod mo sila sa art. Ay sila ang isa sang magatatap. So, 214 kaya sa bahin sang Silay Healing Center. And good news tubong kay ang Mambukal so far wala pa, no? Yang ko sa mga Mambukal. Kaya hindi nagalo na Healing Center lang ko manasun art. Nagluwas sa Cadiz District Hospital, may harap pa rin sa Cadiz Healing Center. Ang Cadiz Healing Center, may harap sa 30 subong sa mga occupants. 24 dere COVID-19 positive patients. May ara asunat nga nagboluntaryo kanyang san kaugalingon niya na magpa-quarantine, no? Isa ka authorized person outside the residence ang natawag na por duha ka local stranded individuals. May tatlo ka ginatawag na special others. So 30 subong ang occupants sa Cadiz Healing Center. Ang bagay ni Biya sa art nahimo sang provincial government ang tanan pagi sa siling obligar sa mga inbound travelers nga nagasulod diri sa Negros Occidental alin sa mga lugar nga napaidalom sa alert level 3 nag-obligar nga mag-present sang negative RT-PCR test result plus ang pagpatigayon sang rapid antigen test. Amo ni nga damo sang mga natukiban na positive sa COVID-19. 416 ang latest na isip sa active cases action art. No? Damo-damo. Sakay ang pinakadabo sa Decontani, 170 action art na nito. Na January 31. No? Galing pag sunod sa bagong tuig, diri na nagsurod-surod ang mga adlaw na sinisigi ang pagsaka sa kaso ng COVID-19. Yari si Provincial Administrator Attorney Refrano Diaz.
Moderate ang ara dira. Mild to moderate kinahanglan gid bala mag oxygen treatment amo na silang ara dira. Still we have about 90 plus 98 to 100 nga bed capacity dira. 12 lang ang aton nga occupants subong which is still for us okay pa na. Of course ang healing centers na nagadamo na no. Ang Silay is the main recipient sa aton ng mga arriving travelers. As of January 11, kagabi, ang report ko nga nabaton is that we have a total of 214 persons there. No? Ang COVID positive na gidya is 164. Ang reactive sa mga antigen testing ara sa 19. May ara man ta special others nga nagaupod sa ila nga mga relative nga nag-positive ara man to. So total ta is 214 occupants of Silay. On the other hand, ang Cadiz naton is also occupied by positive cases, 24 na tong positive tang confirmed, plus 3 special others. May mga naga-voluntary itong quarantine, isa ka apor, 2 ka LSI or PUM. So 30 ang total na census as of today, no? This morning. Asunod si Provincial Administrator Attorney Diaz. Ang flight may arasan travel arrangement sa sila ka mga airline company sa sunod. May pag-adjust may pagpanubo man sa biyahe kada adlaw sa mga airline company. Ang ligad to kundi 3 sa isa kadlaw. Okay. Subong isa dalang sunod, isa dalang. Kaya malaman sang airline company nga mayroon sang pag-limit at pag-restrict pa yun sang mga nagasulod rin sa mga pasahero. Report dito sa Kapitolyo, probinsya ng ka-action malong sa Nueva mga ka-action. Pinagkaman nga bayan sa Pinas, labuton ka sang Amon Service sa Kabalita. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bakalod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid-aksyon Marlon Hinovia. Hopefully hindi na ni tani. Ang ako lang pangabay na takaan ako gani magala katalakay mo. Partitioning basta magambal ka COVID ang tao dumatyagan ko daw natamaan na bala kadunot ng paminsaron ta sa COVID. Do ginakapoy na kita paminsar ning COVID. Man ko makita lang ni siya kag balaan kundi ni siya dapit ka tapik sa tawo o kung makita sa dalan ni matyagan ko duro malinas ni siya. Galing kiti animal mga COVID ni kay riga ginagamit niya man ang lawas ng tao nga host nga dara siya matapik. Kabay pa tani matapos ni katalaka no. Ano ni si COVID niya nga pating mga paracetamol mong gala ubos sa butika sa opisyon niya. Action Firing Line. Pagbalik ta karon, istoryahan ta party debate. Kagod may tsimpo pa ang update karon sa sunog kundi ko malubutan ng sunog karon na sa Action Night Patrol pero ari interesado ko sa debate ho. Kundi ka nalisay wa ka kampo, sila ni Mayor Bing dali lang. Hindi kami dapat siya siling yung zoom na kay budlay na basic kung may mga kudigo, may mga gamiton ato nga mo na yung may teleprompter o nano da nga gamiton. Namigin face to face, ina ginambal sa nag-represent iya sa kay mayor sa sining debate. Ginaccept man ni kuan nga ma face to face ni aspirant former Congressman Albi Benitez. Ti ambot kay alert level number 3 ni pasugtan ni sila nga duha magatubangay. Badayon ang debate. Sabto na karon ni Action Dale sa Lazaro. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Dati ginagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tubtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ka mga poslanong action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha. Radyo. Action. Radyo. Action firing line. Pabalik diri sa inyo pala tuntunan aksyon na firing line, standby sa report ni Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Hall kay Pilton Lipora, Michelle Policarpio, Sally Humaway, Rowena Muniez, Jesse Syoko, Domingo, Lunes, Sabado. Ay kikalain, kompleto ba? Domingo, Lunes, Sabado ha. Maricon Zomet, Honorato Nolias, Carolina Encarnado, Jory Nipomucino, Vicky Zamora Fuentes, Romel Haipe, monitor ko karon na gabi, salamat gid sir, si Dwight Sinahid, Jean Ni, Joseph Danoy, salamat, Carl Michael Esportuno de Firia, para man si Madam Lilia Taton, monitor lang permi, stay safe, salamat, Ayan Iskutado, or Istokado, isi siyang nang, kabudlay ba sound sa ngalan mo, kay gin, si parar mong S kag H, sa letter A, kag nang. Araman si Reg Rose Espanyola, Mary Mer, Marisa Galo La Chica, salamat kay Phoebe Davis, may line, araman si Nonoy Gubaton, D-Dane Jonah, siling niya mga tao kapoy nakinatakan hala pa vaksin may 4 naman ay katalaka gamugani timakon mo tuod may plano naman yung labuton sa 5 ka dosage o doses nga bakuna ka tao di inano iniyaman sa iba niya nga mga kabalatian kag depensas lawas na tag isa lang vaccination sa mga kabataan iniya tag 5 Action firing line. ay perte Nanit Tormo, Mayla Ambol, kag Chudora Aison, mayang gabi. Action hens, iliyog lang ko Action Day, lara na siya. Action Day Salazar, ay sunod na sa dayon. Marlon Itang, Mary Joy Santander, Joey De Vicaes, Melchorita Ferrer, kag Action Marlon, duha kami ginatamew niya. Oh, mayang gabi, manda ma'am. Melchorita Ferrer, Romel Haipe, Imbong Jo Campos, maaw sir, mayang gabi da, Rene Perez, Baryuga Ray, DSB may aksidente, may motor mag-involve, sige lang i-check lang namon karon Sir Ray Baryuga, salamat gid. Panoy Condada, Noy Ornor, Rodin Apuhin, Ernesto Agusila, araman Cecilia Bautista, Liz Tibos Guiliema, Merly Gonzaga, salamat Benjo Gargaliano, Merly Gonzaga, ara naman, si Mords, Johnny Sil Agaton. Sige, salamat gid sa mga nagapadala sang mensahe. Si Casper Pasaylo. Si Papang Nixon, duty mo pang. Sige, Mark Sabalo Norbe, salamat. Kurt Nathaniel de la Torre, Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw siya ga monitor via
Facebook. Okay? Mark Sabalo Norbea, salamat gid. Nobi Yosuya, thank you. Ara man si Kuano. Ano ba sa ko ning iban kay ina? Ma'am Vanessa kag Dukmat Mayo, ma'am. Ang gabi gid suri gid yawan gid ko ka pa balik atras sa mga mensaheng iba no. Peepers Parsley, ano kay kadamo na bisan nagsinulod eh. Josefina Dignadisi, City Sara Ralios, salamat. Good morning sa ila to. Silang ko to, ako nara na siya. Josefina Dignadisi, Jose Edgar Asuncion, Dona de la Gracia, salamat, salamat. Andy Leonio Domingo, Jerry Tasik, Eleanor Javier, Claver Danilo, kag Norbing Durana. Okay? Sige, ang iban do, hindi ko yung malabutan, no? Arat na sa Axondale. Axondale, din siya magi. Basi sa, kwan siya, basi sa radyo sa magi, blaw. Kay, i-check ko ni siya, anong latest ni sa debate, ho? Kay, kundi may ara siyang nag-initiate, nga may debate, no? Kinanglanon, giman actually ang debate ni mo. Bow, speaking of debate, sang una, ang presidential debate during the time sang eleksyon nanday President Digong and the rest sa mga kandidato to sa pagka-presidentiable at tutumpurting banatay sa debate, no? Ginapalamalas tong makontra ni President Digong mo. Napangabalan niya pang iban niya ang itsura mo do kay on ka na ho. Ngito anay. Ya President Digong that time mo ngambal pa si President Digong. Di pa ilili kontra sa akong debate. Kundi daw gid siya after election. Now, pero galing kabalukang debate kag ang pamati naton sa pagsabat sa sinuman nga mga kandidato local and national sa mga main and big issues nga luyag naton na hibaluon kung ano abi ang ilang mga statement. Importante na nga ti dra mo masinag, dra mo matansyar na ano ang plano, dra mo gid mahibaluan kag makilala ang isa ka kandidato. Galing kay ti ang gusto ta di matabo, hindi ka lang mayo sa debate, you have to translate it into action. Sa uli makita mo bla, husto gimana, no? Nga bisan sa debate, mayad siya, tapos pagpungko niya bilang opisyal sang lokal o kung sa nasyonal, okay man. O, at least pangambal ka, very good, gid. Tailan tawon tanibi. Lalo ni kay may update ni kag maumpisa na ning kwano. Kinsi tani sa Sabado, ti kon ipaidalom alert level number 3, kita starting January 14, ti what will happen to the debate? Sige lang, pero diri kita ho. Action Radio City Hall Report. Let's have Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall ng mga balita. Action Dale. Action art parehos nga nagapabora sanday mayoralty candidate ang Mayor Bing Garcia kag si former Congressman Abby Benitez sa face-to-face na debate sa nga January 15, 2022 arta. Ini siyang gino-organize ang UP Law Alumni Association Negros Occidental Chapter Action Arta kay magluwas sa mga kandidato sa pagkalkalde sa Bacolod City. Gin-invite man ang tatlo ka mga kandidato sa pagka-gobernador diri sa may Negros Occidental. Ang purpose ng Action Art is magiyahan ng publiko no voters education kag may baluhan nila sa mga plataporma Action Arta. Kainas ang aga sa Facebook page nga Mayor Evelio Lonaldi Action Art, dili nag-umpisa no ang statement nga gintagwa sang kampo ni Mayor Bing Lonaldia nga nag-challenge sa organizer. Nga kung nahimo face-to-face debate Action Art, no? Duwa na mga kandidato sa pagka-mayor sa entablado, wala sa mga notes, wala sa cellphone, wala sa teleprompter, wala sa coaching, kundi para mayroon sa transparency. Gin-echo man sa ato no, ni Sir George Zalwata, ang coordinator ni Mayor Bing, sa atin nga debate Action Art nga nagpalayag nga mas better gidyakon face-to-face. Ikumpara sa Zoom, no? Do nga may mga claims diri si Sir George Zalwata nga wala gali Action Art nagatugma bala sa Faxman sa organizing committee
ngati may haraman sang pagklaro action art regarding sang sining nga debate. Una natin nga pamatian si Sir George Zawata, ang coordinator ni Mayor Bing regarding sa debate. Pero sir, in case sir hindi sila magpasugot, what will happen? Well, sila ng organizer, we don't know kung anong nila. Basta we're posing a challenge na face-to-face. Wala. Oh. I see. So what will happen? I don't really know. Kung ano. Basta Mayor Bing, I would like to put on record na Mayor Bing is ready to accept, ready and willing to participate in the debate as long as it is face-to-face, one-on-one. No cellphone, no notes. Aras lang adwa sa entablado. Wala pa sir response ng organizers, sir, no? Wala pa. No response yet. Okay. Sige. We told them to revert back to the original agreement. Nayamon nga kwan. So I don't know kung ano yan. We have no kwan man yan sa Piakya. We don't know. Wala kami kwan sa ila. Saan daw ka magkala sir na-inform sir nga virtual? Sang kwan lang. We got the mechanics last Friday lang. Last Friday. Okay, which is a few days before the debate. Oo. We've been asking them for the mechanics, so they sent it to me only last Friday. Right, yan ang tinog ni Sir George Zawata, no? Napatihan mo, nga ibalik action art sa original nga plan, no? Amo to siya ang palag Sir Zawata, nga according sa iya nga claim nga ang original plan supposed to be face-to-face at may University of St. Lasala. After action art nga nagwa ang statement ni Mayor Bing pagkahapon, nagpagawa man sang statement si former Congressman Albi Benitez nga nagapalayag nga open man siya for face-to-face debate sin-o man action art nga sila nga tubangon kag diin man nga lugar para may storyahan ang mga concern kag problema diri sa may syudad sang Bacolod kumbaga open man siya sa face-to-face nga debate action art. Kag subong lamang hapon action art nagpagawa man sang statement ang organizing committee nga nagaklaro nga based sa original nga plano, based sa invitation nga ginpadala sa mga kandidato sa Bacolod ug Negros Occidental, virtual debate with action art amo na siya ang original nga plan based man sa invitation nga ginpadala sa mga aspirant for 2022. So diri action art ang organizing committee nga madayon gid ang virtual debate pagi sa Zoom sa mabot nga January 15, 2022, 10 a.m. to 12 noon action art ini siya patigayon noon. At least ang publiko may raman sa gapon sang access bangod iga-stream live in action art sa Facebook page, no? So, ang actually ang organizing committee nagpahayag man nga ang purpose action art sinasing virtual debate is bangod man sa COVID-19 situation. Especially nga tinaligdan nga mga inadlaw, nagambod ka na din sa Philippines, 33,000 sang COVID-19 new cases. Kag in kaso din man, may mga positibo nga pagbago action art sa palabuton according din silang statement. Willing man sila action art nga mag-organize liwat sang face-to-face debate or face-off sa mga lokal kandidato diri sa may syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Ang balantayan diri kun bala sa latest nga development sa press or sa statement man sang organizing committee kun bala masugot si Mayor Bing ang ilan sila nga kampo nga madebate sila through virtual action art no nga debate. Kaya ang bagay na ni Sir Zawata depende rin sa organizer. Since ang organizer nagpagawa naman sa statement nga magapabilin sa gihapon no ang virtual debate sa labot nga Sabado nga adlaw. Para makitaan man natin action art ang nagkalain nga mga reaksyon sa netizen sa social media regarding sa nga debate nga ang iba nagapabor nga mas luyag nila ang face-to-face no kaya mas exciting kag mas may baluan man ang mga stand sa mga kandidato sa mga pressing issues dito sa Bacolod kag Negros Occidental. Kabalo ka kung face-to-face, nakita ko na nga advantage. Kay kung ang nagapatigayon sa niyang facilitator, at least lapitan ay atuto siya mismo in the presence ng mga kandidato. Kung tapos ng time mo mapauntat, ya kamo pro sa internet karon na kunali kapin pa may jutay nga lagda kundi sige patuwakal kay isa iyawang ka pauntat to.
Inaisay na sa mga disadvantage sa Action Art kon virtual. Doon nga may mga competition sa mga in-school nga virtual debate, pero lain may Action Art. Pero tiniya do ka intense mo since political season. Gani. Kag damo gid ang luyag man magsaksi kag pamatian ang stand ni Mayor Bing, ni former Congressman Benitez, Sayman, ni Governor Bong Lacson, kag ang duwa sini ka mga contenders sa Action Art. Galing libintahan naman kung Zoom, kung makapareho na sa internet, kaya ti pwede mo ma-mute ang iya nga microphone. Pwede. Pagtapos ang time mo, i-off na sang kwan, i-mute sang amo itong nag-facilitator. Tibisan ng mga wakal, hindi kaya mabatian Correct, no? No? Especially nga limited din lamang ang oras Action Art. Ilabi na sa pagkasabat para at least fair man bala ang duwa ka kampo na matagal sang same time sa pag-explain sa ila sining mga sabat Action Art sa mga putikaw nga i-discuss. Okay. So, importante man for me, it doesn't why ga matter for me ako magbitbit kada iya sang kunano nga cellphone o kunano daya nga ano gijabi nga mabulig sa cellphone na halimbawa coaching mabalaan na gyapon obviously sang tao nga may gatudlo si mo da kundo kapin pa kundo dugay may kapanawag sa cellphone mo. Di ba? Do kagi ka na virtual debate Ha? Kagi ka na virtual debate. Wala pa man ko sa plaza kagi ko sa una. Ito ka Damdaman mo na sa plaza sa dudong sing ulang ang gunting do dris lunggan gatong pongo. Basta wala pa ito na bata. Why ka paguro bata ka pa tuba. Gamay pa ko tuba galabay ko na wili to siya mo galing kay lain to siya do natumbahan ng parador bla pero gadibati to na siya. Tayo na. Kay basta boss bla may mga statement naman nga ti Alain sila kay nag-alert level 3 kita. Na kung bala ang ina-ETF mapasugot sila nga ma-virtual sila na face-to-face. Oo. Pwede man na face-to-face kag limited ang audience. Kung limited lang, tapos halimbawa karon ang inyo distance na tuman kalayo, may plastic barrier, butang na be. Galing ka may plastic barrier, hindi ka mo masyado gid ka tulukay bla, no? Dumduman mo itong debate si una ni President Tigong doon ginambalan si former Senator Marroas kag DILG to si Marno. Bala niya nga niya daw tsura mo daw ngito anay. Paglakat ni Mar niya kita mo lili sa debate sa ako no. Kag syempre mga supporters sa Action Art hindi man maponggan nga hindi mag-telepon sa sagwasang venue. Sagwa lang pero hindi na lang guro. Kung ako hindi na lang butangan na lang itong mga kwan supporters kundi itong nga kwan no. Ang task force discipline ay balik na pa. Galing yung task force karon kumo nga iya sa city na iya karon kundi kaluluoy itong piyak ko nali ang piyak lang sa wayon. Mamalisyan na karon sa piyak. Batayan natin kung madayon gid man. Ay kung hindi madayon ti watch out na lang kita sa mga aspirants sa pagka-gobernador Action Art. Sige. Kagay na sa virtual session sa aton sining sanggo ng panglungsod, may pila ka mga resolution na ginaprobahan ng City Council. Nakita diri ang ginotor ni Councilor ng City Novero nga pagpangabay no sa DILG Action Art kapatimo palawigon ang contract sa mga contact tracers lakip mano. Lakip pa Action Art ang personnel nga nagbulig sa Bacolod City sa campaign against COVID-19. Kaya ang ilan sining mga services nag-end sa December 31, 2021 Action Art. So, Councilor Tigado, tungkol sa pag-increase ng COVID-19 cases, ang ilan sining mabulig Action Art, ilabi na nga may test ang Omicron variant. Aling tingin ni Councilor de Cito Novero? Hindi o naton dira nga ang mga health workers na may-ara kita contract of the health services ang nagbigad na tuig i-renew for this year kaya dako nga bulig sila sa aton COVID-19 healthcare program. At the same time may resolution ng kuda gin-address sa DILG kag sa DOH because last year may ginpang assignment na di sila ng mga personnel
na ginagamit natin sa contact tracing, then monitoring sa ating quarantine and isolation facilities, kag ang gabayad sa tuya national government. Dako man ito nga bulig diri sa aton. Okay. So I introduced a resolution urging both the DOH and the DILG to renew their assignment or extend the designation of these health personnel to the city of Bacolod in no less than the same number. Amo na siyang mga contact tracers, attorney, nga DILG hired. Yeah, mga contact tracers nga DILG hired, na may araman nga sa DOH, nagabulig man monitor kag manage ng aton mga quarantine na isolation facilities. Okay Sinog ni Bacolod City Councilor Renesito Novero. Mga update ba tayo? Namo di ka komento, silang yakon si Axon dahil gurong debater na gurong bot balan la. Ako voluntary di ma-back out. Mano? Ma-back out ko. Araw-araw. Ang pintro mo debate, si i-text na lang bantay dahil di ka magsugot. Sina? Kaya yun na. Sige Mga update ba tayo gikan sa Bacolod City walang ka-action niyo. Action din sa tama ka-action sa din kaman sa Pinas. Labutan ka sa ang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Tingnan natin sa kurbada. Anong matabo sinisins nga may aras ang panibagong alert level status ng Bacolod? Anong response kag palayag diri sang facilitator sa sining debate? Siling diri ni Piper Parsley Action Art Mayo gid ang face-to-face kay pair or a fair gurong gusto ang yabot ng balon. No? Waay sang diktador kudigo pwede gid kung may distancing man sa gwa ang malipures ang sa sulod limitado. Okay Thank you gid. Thank you ang ibando hindi gid malabutan no. Action Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala na traffic to or ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Hunyo 4 tuig 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work Action Firing Line. Ayos way nagita tiyempo diri sa aton sining pangalagad. Ang way kumalabutan nga mensahe karon na lang palihog sa Action Night Patrol Program with Action Eric Magman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Action Brian Morden. Ako naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. O nasa balita o nasa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio number